Informasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Informasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aktif pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa madasi nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 310. After 1 week, namin gid ang akong nga pamin. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya, tibugit katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Sporebiotics. Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:37 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning mga ka-K5! Maayad-ayad nga aga! Kamusta ang inyong siring Sunday morning?
Kamusta ang inyo siring nga pagbugtaw? I've got someone waiting for me. Sa 180 tanan ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Iloilo. Kag sa 5 ka mga distrito diri sa Iloilo Province. And of course ang component city nga Pasay City mga ka K5. Unat-unat na, bangon-bangon na, bangon na mga ka K5. Sama nagapadulong pa sa simbahan, sa may mga obligasyon sa karinderya. May mga trabaho pa aga, mga ginatawag ba lang sign-on duties. O kung iban probably, mga nagapulaw-pulaw sa gihapon, ang mga graveyard duties, dugay-dugay pa magapauli sa mga call center agents naton. Kag sa iban pagidira nga pulaw-pulaw ang trabaho. Blessed Sunday morning mga ka-K5. Patawag na 4 days to go before Valentine's Day. Ti makahingagaw ni ayan. Good morning. Naka-live kita subong sa aton siring nga programa. Sa aton nga Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa aton programa nga Sunday Morning News. Upod ka mo diri sa akon from 4:30 a.m. up until 6 a.m. mga ka-K5. Istoryahan naton ang pila ka mga hitabo diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa mga balitang national naton kag sa mga balitang showbiz ang mainit-init nga mga chismis. By the way, good morning sa mga taga Premier Distrito. Kamusta na dira ang mga taga Tigbawan, Tubungan, San Joaquin, sa mga taga Miag-Aw, mga nagpatigayon sa ila siring nga Salakayan Festival. Kamusta ka mo dira? Okay, Kuya AJ, good morning. Sa makatapos ang Philippine Army nato na partner gid sa K5 News FM Philippines sa pagpalabot sa mga impormasyon and of course sa pagdulong sa mga serbisyo sa aton siring mga pumuluyo o kung sa aton siring mga publiko kung sa aton publiko mga ka-K5. Sa mga taga Segundo Distrito naman, kamusta dira? Ang mga taga Leganes kay Kuya George dira, good morning. Kay Kuya George, kay sino pagidra sa makasimanwa ko dira sa Banwa sang Leon, sa mga taga Alimo dyan, San Miguel, sa mga taga Pavia, Santa Barbara, kag iban pagid nga makabanwahanan, maayad-ayad gid nga aga. Sa 3rd District of Iloilo, mga dira sa may Banwa sang Kalinog, nga mga baskog. Okay, Kuya Jepoy, dira maayad-ayad gid nga aga, Sir Jepoy. And of course, drama na sa Pasay City. Aton sila nga component city. Sa Dumangas, Barotac Nuevo. Kag iban pagidra nga malawag ko. Hindi ko malawagan nga magkabanwahanan sa 4th District. So, hindi lang magsunggod. And of course, sa mga taga 5th District, good morning. Dara kay Papa Flo. Kamusta da Papa Flo? Good morning. Murag-muragan ka na Papa Flo ay. Ambal naman na si Papa Flo nga ari naman si Langga Kimog kasi sinabad naman o. Aga pa nga sinabad o. Kamusta da sa mga taga Quinto Distrito? Sa Marga Pamati via K5 News FM Sara. Sa 88.7 sa lilisuan sa inyong mga radyo. Sa mga sika driver. Sa mga jeepney driver, aga pa nag-pull out. Sa ilasin nga mga garahe. Especially ang nagalibot-libot dre sa may city proper. Nagapadulong sa may Iloilo Terminal Market. O kondra sa super mga ka-K5. It's a beautiful day.
Sa aton nga taxi patrollers, ang arang pulaw-pulaw, biyahe-biyahe pa sa subong. Sa mga taxi drivers mandra, araga pamati sa aton subong. Mga sirs, kung tamaan gani ka tuyo na, kapoy na. Pulo park lang dra sa hingad. Basta maglain pa matya gani, hindi gid pagpiliton. It's a beautiful day. Sa mobile taxi patrollers naton, kay Kaki 5 Blair Matoliano, Kaki 5 Jelmar Salvador, Kaki 5 Reynan Haralda, kag sa iban pagidra naton ha. Yung mga taxi patrollers, kay Sir RG Balansa Calanoy. Sa aton man yung Western Visayas Transport Cooperative, kung WVTC patrollers, probably iba ni nagapanglimpyo na sang ilang unit. Kung nagapulo pangapi na sang DTX Coffee Mix, antes sila mag-pull out sa ila sini nga mga garahe. Dra kay Mr. Boyet Parcon sa Capiz ni siya siguro subong kay Domingo mo. Good morning Sir Boyet. And kay Sir Hali Alcarde, ila sini nga General Manager mga Kaki 5. Sa aton dra nga mga overseas Filipino workers sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Kamusta dra sa inyo nga mga ma'am kag sir? Kung ano oras na bladra? Anong halong lang dra sa mga OFWs naton? Mga grakabig naton yang mga modern day hero. Good morning kay Sir Nonoy Humada. Good morning K5, good morning Iloilo. Kamusta sa mga taga Alimono Pasig? Watching you live dra sa my Finland. Let's take the car and Uy, nami man dra kadtuan Sir Nonoy, no? Ano oras na dra sir sa Finland, sir? Kasi magbiyahe ka na sulod, sir. Sunod, sir. Hindi ko makasulod lang sa karton mo ba sa bayda? Kami ni Kaki 5 Andre, no? Kay Kaki 5 Divine Grace Flores. Ang nakatutok man sa aton sa ring pagpanglagad. Mayad-ayad yun nga aga. Kay Tita Rena Mapa, good morning! Bugtaw na ta. Sa may Rizala pa. Balya ni Permeo, si Langga Kim na akong pamukaw mo. Antes magkanto sa simbahan. Tita Renz, good morning! And of course, ang pila naton ka mga istoryahan. Kung mga pag-istoryahan, diri sa aton siring pagpangalagan. Sa balitang lokal, may isa to ya kalalaki sa may Banwasang Kalinog ang napilasan matapos na igo man mismo sang armas nga iyaman na ginpalupok. Check naton karon na ang detail diri sa aton sa ring programa. And of course mga ka-K5, sunod-sunod ko na asod-asod nga mga drug bypass operation ang ginpatigayon diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Wala nagakahubas ang illegal nga droga. Mas duga tawag na. Kahubas pa ganeng kwarta namo ni Kaki 5 Andre kaysa sa illegal nga droga mo. Halos sa daw-adlaw na lang. Tapos sa mga madakpan bala sa mga drug bypass operation. Permi nila ginarason. Vitamins na kuno pampapukaw. Tani nag-inom na lang kamusang may tisi. Wala pa ka muna priso. Pag-on pa immune system nyo. Sa illegal nga droga. Galaw, ay para ka mo. Una lang na ang feeling nga duhay ka bala. Energize ikaw. Pero magkadugayon na sang imo nga paggamit. Kabuluslo na mata mo. Buslo mata mo. Niniwang ikaw. Ano pag iban makita iban galalaw ay no. Alamanan galaw ay sa mga naga-drugs. Kapulod-pud ang ipon nila. Amo na gani sa mga gagamit, gagabaligya sang illegal nga droga. Untat na kamo samtang may tsansa pa.
Balganin nila habang buhay may pag-asa. Ti parehas nagligad to sa social media. May isa to ka bata, dalagita. Ilang ko sure kung minor de edad to sa or ara naman sa legal age. Suyop-suyop sang sabo. Video-videohan niya pa. Upod pa siya sa mga lalaki, tara. Nga nag-pat session. Proud pa sila samtang nag-pat session, ha. Product pan gani, hibi-hibi. Diba, Sir Bernard Kagod Lastimoso, kape ka na, sir. Kung gusto mo kape, pwede gid ang DTX Coffee Mix. Kung pwede man ang pribayo kung gusto mo yasang mananam-nanam ba. Makaulo-anggid man bala sa katamis ang inyong relasyon. Ti pribayo coffee. Kung gusto mo yasang healthy coffee, detoxify sang inyong allowance. Budlayan ka mo magpamuhin, magpangihi, pwede ki. And of course, mga ka-K5, ang aton siring Task Force on Moral Values diri sa syudad sang Iloilo, headed by Mr. Nestor Cano. Ang hugot nga nagapahanom do, and of course maga-monitor sa mga lodging house, sa mga motel, sa mga resort diri sa syudad sang Iloilo, nga hindi pagtugutan ang mga minor de edad nga makasulod. Duwa lang man nakabagay. It's either nga sa mga amo na nga sila nga lugar, mga lodging house, kung mangita sila sang lugar, kaligwa. Kapag gani nila, basta mag-February gani, mag-Valentine's Day, bantayan pagka November kung may magwa. Kung bantayan pagka tawag na, sunod nga mga binulan, isa duwa ka bulan, mabalaan mo na lang may nagatubo na si mga dyan. May nagapanipa-nipa na, nagapurma na, ha. Okay lang na kung naara ka mo sa legal nga pangidaron, mga mag-asawa ka mo, kasado ka mo. Pero kung minor de edad nga gasalig pa gani sa mga ginikanan nyo, mamay ganda mo. Sa una lang na ang lipay-lipay. Especially kung hindi ka pa bala kabaluman manindugan sang kaugalingon mo. Guys, kwila ka pa. Tibudlay na mga kakipay. Amo na, kung may mga kabataan ka mga minor de edad, nga medyo batinggila na. Puro bantaye. Kasi matugpo-tugpo to sa nubyo yan. Mga minors bala, no? Pero kung mga tigul-its na kamo, mga manuglaon na kamo, pero gustuhi, dalawas nyo, hindi kamo, wala kamo ganapungga. Dibla Ma'am Antonina Manaay, dira sa may Tintin Turo. Nagapangapigid dira sila subong ni Sir Ricky. Ang yasa di nga bana. Si Ma'am Antonina Manaay, taga ano ni siya mo, taga Dumaguete. Bisaya. Blessed morning, dira mama. May mga nagkaon-kaon na dira sa inyo. Mapasiguro gid man ayhan nga wala may makalusot nga minor de edad. Pati paano ni i-check abi isa-isa ang mga taxi. Kara abi nga mga minor nga tawag na gin duga pangunab lang ilang lawas. Mga matured ang ilang alawan. Ako gani nga legal age gakasalan minor. Pero may ara gid ang mga minor nga gakasalan nga ara sa legal age. Mga dagko blalawan. Kasi unahan man sang height nila. O dako pang mga dughan nila. Ano ni isa-isa ho? Diba si Ma'am, bala sila yung i-declare nila to nga 25 sila. Tawag na 23, 24 sila. Kung mas tawag na binutig sila sa mga record na dahil wala man nagkaniguro na sulat mga kakifan. Ito usually abi for example sa mga hotel, sa mga lodging house man na. Sinuot
walang man na ang nakabook. Kaya mo man ang hatag sa iyang record. Good morning dira kay Sir Alex Asabo. Nga pinasang DTX Coffee Mix. Nami gina sir, painit-init sa chan samtang aga pa. Okay, dutugnaw ako nga niyo. Dugay-dugay pa ko maligo. Ako gina-reveal nga wala ka pling. Tama, nabi ka tugnaw. And of course, good morning man kay Ma'am Marilu Vargas Pedroso. Din kasubong nagatutok, ma'am. Ay, storyahan na naton karon na ang pila ka mga tikang sa aton sa nga Task Force on Moral Values. Adri sa syudad sang Iloilo sa pagmonitor sa mga lodging house, sa mga establishments din naton na hindi masudlan sa mga minor de edad. Siyempre bawal pa sa ilan. Kay Ma'am Ninita Barrientos. Good morning. Nagapamati ka dira sa Ma'am Ninita sa may Sinikway Lapuz. Kamusta ka mo dira Ma'am Ninita? Aga pagkabugtaw sa Ma'am Ninita pa. Ano gina-obligar ta da Ma'am Ninita? When I see her, I know that you'll say. And of course, istoryahan man naton ang Chismax. Well, Chismax. Yung chismis din naman sa showbiz. Si Andy Eigenman, ang aktres mga kakifan. Ang madumduman nyo sa Agua Bendita. Bata ni Jacqueline Jose. Hindi ka man dunduman ninyo, gin-sacrifice niyang iya sa nga career, gin-sacrifice niyang iya sa nga fancy life, o dito sa ilang lugar sa Manila, para lang magkaroon ba? To spend time and to have a happy family life dira sa may Siargao. After knowing this surfer nga si Philmar Alipayo, which is sikat man in terms of surfing dira sa may Siargao and of course nationwide. At isang last time, nag-post ni siya sang cryptic post or nag-story sa nga Instagram sang isa ka cryptic message nagambal nga Year of the Snake gid man kag do nagbalos man nag-story man sa Instagram kag sa iya social media pages si Philmar Alipayo nga kung anong nabasahan nyo kung anong nakita nyo amo nang kamaturan good line na magtawag na magtago-tago pa kung ano da pero subong depensahan sa actress nga si Andy Eigenman ang lalaki nga si Philmar Alipayo na wala man kuno nag-cheat. Bantayan nato nagkaroon ng detail. Dumay na link diri kay Philmar nga tawag na nga isa niya ka girl best friend. Mo ganang budlay sa girl best friend mo. Ang isa ka foreign national mga kakifay. Ambal ni Andy Eigenman. Dugin traidor siya kuno. Kay kada kuno away nila ni Philmar, nasulsulan kuno sang babayi. Kabulagi na si Andy, bulagi na. Bantayan naton karon ang details. Okay, Ma'am Ninita Barrientos, siaga pagabugtaw kay may gamay nga tiyanggi masimba naman tani. So naburaw. Sa hapon na lang pwede gid mama. Pero nami kung kaisa nga first mass makadto sa simbahan. Kaya ka tawag na. Kasing in gid bala ang mabatian mo sa misa. Kag makapaliwaliwa ka samtang nagalakat-lakat. Papuli kag pakadto sa may simbahan. Kasi ka may mga baligya nga mga bibingka, mga arroz caldo, tanandra nga mga pilit-pilit. Ti nami gid no, magkahappy at mga kakifan. Wad nyo dira ang inyo sa mga kaapuhan, mga kabataan, magpadulong sa simbahan, agud mapasa man sa ilang tradisyon nga dapat mahatagid sila tiyempo para sa aton sa nga mahal nga Dios. Oras sa Pilipinas. Pagbalik naton, check naton karon no, ang Pag-asa Iloilo.
Kaga pila ka mga reports sa diri sa aton sa nga pagpangalaga. Sa liwat oras sa Pilipinas, sa oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:58 na sang kaagahon. Standby, magabalik kita diri sa aton sa nga programa sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglaog. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan.
Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sulod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay, at mga habilin nga handurawa. Kita, padayon nga magakongkong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman nga. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, akong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar
ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subong. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Time check mga ka-K5. Alas 5 G's na sang kaagahon. Adri sa aton sa ringa pagpangalagan sa programang Sunday Morning News. Upod ninyo sa gihapon ka-K5 Langga Kim. This time, i-check naton ang pinakaulihing alakat sa aton sa ringa panahon. May mga weather disturbances man baladri sa aton sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kung sa kabiliguan diri sa may Western Visayas. Check na ito ng update sa aton sa ring Pag-asa Iloilo. Upod naton sa karon si Engineer John Baron. Engineer John Baron, good morning. Upod mo diri sa Sunday Morning News K5 Kim Kaluyok. Good morning, sir. Hello ma'am, good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Sunday, February 9, 2024. Isa itong latest nga update. Wala mo kita monitor ng LTA or bagyo sa sulod or sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Ang shear line nag-apekto ini sa may Southern Luzon, while the northeast monsoon is affecting the rest of Luzon. For Western Visayas, may bayan nga maglugal tugtog magalumon nga kalangitan ang aton ma-experiencean sa buong adlaw. May mga tsansa sa isolated nga mga pagulan, pangilat kag panag-oob dala sa mga localized thunderstorms. Ang hangin naton diri sa Western Visayas may kasarangan tubtog mabaskog sa direksyon amihan na sidlangan nga may magadala sang kasarangan tubtog mabalod nga kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak 6:12 sa aga, magatunod din 8:56 karon sa hapon. Maniaton nga latest weather update, Baron. Stay sa mga latest weather updates, and as always, stay safe out there. Engineer John Baron, in the past few days, no, or sa mga nagliligad ng mga adlaw, doon nag-ulan-ulan, sir, kag dumabaskog ang ulan. Ano ni sir? Caused by what ni sir? Localized thunderstorm man? Actually, sa previous days, ma'am, ang nagtuga sa to ang shear line. Puso gabi shear line na to nag-apekto sa may, sa may Visayas. Pero sa buong
si Sherline na based sa may southern Luzon na lang siya nag-aapekto, at least diri sa aton mga localized thunderstorms na lang, so hindi magid siya tamaan ka, hindi magid siya tamaan ka if ever giman nga may experience yan giman tanga ulan, hindi man siya tamaan ka munog, and most likely partly cloudy to cloudy skies na kita, so expect na mainit ato yung tempo karon. So ideal man sir nga mag-gwa-gwa or mag-spend time with family sa mga bye-bye. Pero Sir Engineer Baron, tawag na, do we expect sir nga may magsulodabing low pressure area or bagyo this month of February? Well, sa subong man, based sa aton nga data, wala pa naman may nakita nga posible nga magtuhaw nga LPA or bagyo sa sulod or sa gwa sa par. So so far medyo manubo pa naman ang tsansa niya, pero padayon gyapon naton monitoring diri sa Pag-asa kay if ever giman nga may tuhaw nga mga low pressure system nga makita nato nga may potentially makaapekto sa aton nga pungsod biskan na outside pa na sang par basta makita ta lang may potential nga makaapekto sa aton nga pungsod, di pahibalota pa na sa publiko in advance. Sige, Engineer John Baron, thank you so much sa paghatag sang tiyempo diri sa K5 News FM Iloilo. Thank you and may ngaga. Nabatian nato ng aton siring weather forecaster sang Pag-asa Iloilo, si Engineer John Baron. Te pwede gid ka mo kadayan-dayan. Kakadto sa beach. Gusto ninyo dira mag-Valentine's, pwede man. Magpabulo bye-bye ka mo dira. Or mag-trekking-trekking. Magsaka sa bukid. Nami man ka-exercise ang inyong mga tuhod. Pariyo ni K5 Jason. Nami ni patakladon sa tubungan. Sa may Bukari K5 Ans na. Ambot pila ka kilometro kaya niya na ayan lakton na. Okay, Sir Tristan Wyatt Vigulay, good morning. Ernie Cabanilla nga nakatutok diri sa aton sining pagpangalagad kag kay Ma'am Norma Dana Balduque, good morning. And of course mga K5, sa aton na sining mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. As I've mentioned, asod-asod nga mga drug bypass operation ang ginpatigayon diri sa aton sining mga kapulisan diri sa Iloilo Province and Iloilo City mga K5. Halos wala ga kahubsan ng mga illegal nga droga. I've got someone waiting for me when I see her. Parehas ni sa distrito sang Haro. Kon kagabi ni sa may barangay Kubay, Haro. Naresto ang isa ka construction worker. Si Resaldo Fadul. Sa drug bypass operation kagabi dira sa may Kubay. Kag ang na-confiscate, na-recover sa iyang mga illegal nga droga, yara sa 15 grams, kag may market value ng 102,000 pesos. Kasi pares ni aminado man si tatay ni sang gabi nga tawag na, nagagamit siya sang illegal nga droga. Kaya makon mo. Kita mo na iban, mahambal nga pigado, gid sang kabuhi, pangabuhi. Mangayo pa sa mga ayuda sa aton sa nga gobyerno, mapalista da sa ano-ano nga mga programa. Pero iban ka engage man gani sa illegal nga droga, maka-afford man sila gani magbakal sang sining illegal nga droga. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey. Kahapon, raman sa may distrito sang Lapuz, o kon sang February 7, sang gabi, Biyernes sang gabi, mga K5. Adra sa may barangay Lobok, Lapuz, may isaman ka street level individual nga na-aresto dra ang aton sa kapulisan or in 10 grams nga suspected shabu ang na-recover nga may grabanta balor nga 68,000 pesos. Dariin ang ining subject, isa man kalalaki nga si Sigfred Hablero sang Lapuz. Meanwhile, mga K5, kung madumduman yun sa nagligan, gin-live ni kay K5 June Aluhado Kapulot nga program. Ang inibalang gin-turnover nga illegal nga droga. May lalaki nga allegedly nag-turnover
sang tawag na do pouch dra sa may barangay hall sang barangay kumpanya Molo. And it tawag na turn out nga ang turnover yang according sa iya wala siya sang ihibalo. Anong sulod mga ka K5 natukiban ng illegal drugs nga around 16 ka mga plastic sachet sang suspected shabu. Pero as per the latest mga ka K5 nga update ri halin sa aton suring kapulisan sa Molo Police Station headed by Police Captain Ryan Christ Inot. Accordingly, nag-positive sa illegal nga droga o positibo nga shabu. Sagin test ini mga ka K5 no. Ang unod dia sang plastic nga nakitaan sa may zone 3 sa may barangay kumpanya Molo. Again patigayo paidalom na siya sa laboratory test sang February 7 mga ka K5. Ate parehas to sa ginhambal ni Police Captain Inot nga ang modus na subong madugay naman nga modus sa pagbaligyan ay isang illegal nga droga. Parehas ka to allegedly according na kay Captain Inot nga ginrap na to tani isang tawag na isang source ng illegal nga droga para kuwaon na lang no sa tawag na isang customer. So, galing kay probably according na kay Captain Inot nga possibly na delay wala dayon bala nakuha sa tawag na sang customer ang ining pouch may unod yung mga illegal nga droga kag may mga naglabay dira nga mga tao kag out of curiosity ang ining tawag na ang ining lalaki may isa ka lalaki nga nagpalapit sa barangay hall kag gindala ining pouch mga kakifay ini nakitaan ang mga illegal drugs. Kasi basi ang balya, basi cellphone na to, basi may kwarta, kinanglan sang tag-iya, kinanglan sang estudyante, ambi, kung sino man dira mga ka-K5. According to kay Captain Inot, may magrakabig nga drop-off area para hindi bala manotisyaran nga may nagasulod-sulod grabe dira sa ila sini nga mga pamalay, nga mga pangayaw kung may katabo nga pagdahuanay sa nga illegal drugs sa mga ka-K5. For example, mambal ko na abi nga Sir Andre, ibutang to sa dira sa may tupad basurahan no. Kung ibutang da sa may tawag na tupad sang parking area. Basi hindi man na nila pagpuluto na. Wala man na sila labot kung ano doon na tungtong. O kaya ang ining pound naputos ni Abi sa plastic. Usually Abi kung sa dala na Abi for example naka-plastic siya. O kung kaisa mampag nga basura lang man na. Pero amo na yung mga ka-K5 ang natabo. Sa kaano nga kademalason sang illegalista nga no? Ang customer niya abi o kung sang ma-distribute pa rin sang illegal drugs mga ka-K5. For 500,000 pesos ang balor sang sining illegal drugs. Nga drop off. Kag wala na tigayon nga makuha sang dapat nga magkuha sang illegal nga droga. Actually, ang atong tawag na ang nakapulon or nag-turnover sang siring pound na may unod ng illegal nga droga ang ginhiluway man sa atong siring kapulisan. Accordingly, wala man siya sang sala. Kag bisan baliskadon mo, bisan tawag na panilagan mo. Yang kapulisan nato na especially nga atong siring mga intel operative. Kabalo na sila maggisa, kabalo na sila magpaliso-liso sang istorya sa mga illegalista. O manutisyaran mo gid na. Whether may ginatago, nakulbaan. Kung ko na no man dira mga ka-K5. Sa mga asod-asod nga mga drug by bus operation wala nagakahubsan may araman gani nga ang mga minor de edad kung ang mga kabataan ang ginagamit yung nga manog dulong ang manog bit-bit sang illegal nga droga mga ka-K5
syempre, kung amo na nga mga individual, mga kabataan, to less ba lang suspicion, less suspicious mga kakifine. May araman to ganin lang nagligad yung mga tinuig, ban mga tigulang naman ginagamit. Alam lang hindi ka hindi ka magduda. Alang uyat yan na illegal nga droga. Rambal ka ni naton. Bisan nagbit-bit ka lang dasang illegal nga droga, bisan nga nasuhulan ka lang na isa kagatos, 200 pesos para lang mag-travel sang saning illegal drugs. Nakabig ka man nga drug career. Kag may nagakaigo nga kaso nga pwede ikaw maatubang. Mas mayo na lang kita ka sang legal nga obra, legal nga trabaho. Kung pwede ka ka online job. Ano man dira nga pwede nimo ma-sideline. Kung hindi ka kontento sa sweldo mo adlaw-adlaw abi. Ulang gid. Di ba Sir Jean Ray Siman and Ma'am Mary Jane Arandilla on natin. Nagatanawgid sa aton siri nga pagpangalagad. And of course, mga ka-K5, sa aton siri nga Task Force on Moral Values, adriya sa may syudad kag kon syudad sang Iloilo. Headed by Mr. Nestor Cano. Sunday morning, up with the law. Magalibot-libot sa mga lodging house. Magalibot-libot mga ka-K5. Sa mga motel, sa mga beach resort, to implement and to ensure this Valentine's season, this February, especially highlight is on November 14. So, ang November 14 and February 14. Madali man ko November 14, diraan na naman bata kung yabuso. Ako na nakahuman sang bata, gid man. Kakaki 5 ans, ano yung birthday mo? November ka? August? At hindi ka Valentine product. Address sa estasyon, may November, baby. May ginbata din nga November or birthday November. Wala man. Ito yung mga ano na yan, out of Kalamigon na siguro katugnaw. Pero kung birthday niya ganun mga November, December. Ate probably, masigili mo, good ka mo yasang Valentine's Day. Kung sang Valentine's season. Good morning direct kay Ma'am Erlina Talar Magoles. Shoutout lang dira sa iya nga bana nga si Sir Noel Goles. Adres sa may telecom compound sa barangay Quintin Salas sa distrito Sangharo. Na kay Maria RS. Good morning Langga Kim watching dira sa may Haro. And of course sinapa shoutout ni Ma'am Erlina Goles. Goles kag Talarma and Montaño family. Adres sa may Banuasang Anilaw mga kakipa. Regarding naman Ria sa pagmonitor sa aton siring makapulisan, ay gaano man gaupod with coordination sang police naton siring task force on moral values ang nanindugan kagagin reiterate ang pahanumdom liwat no. Kaya kung sino man, nga mga motel, mga establishments, mga inns, kung ano man dara nga mga establishmento na we're in meant for tawag na ang palawayan, usually ginagamit sa sexual pleasure nila mga ka-K5. Posible yung siraduhan o kung pasiraduhan sa aton siring syudad sa Iloilo. Kaya mo na gani hambal naton paano ni masiguro na tanan niya mga minor de edad masikop. How would you identify ang masulod ra mga minor? Kaya may iban gid yung dako no? Aga pangunab lang ilang alawas sa ilang edad. Ate ang ilan sila nga pagbantayan on the highlights ang Valentine's Day on February 14. Ate sa mga establishments, no? Okay, we have here the Regulation Ordinance number 2015-447.
ang Iloilo City, no, nga dumili sa mga minors. Huwag magdumili sa mga establishments nga magpasulod dara sa mga minor de edad, especially just like sa mga resort, sa mga motel, sa mga pension houses or sa lodging house. It's a beautiful Agod nga maproteksyonan sila. May bandedaan. Gina-abuse sexually. Kaya isa na, upod nila abi, masalaan nga ba si tatay yato? Kay mga edad-edad, mga 40 tahon, mga 50 tahon, isang bata, minor. Wala sila kabalo nga, tawag na, nulunobyo na galing. Kung base mo lang mga katigulangan, mga pangita man sa ilang nga pala utwasan. Ito na namian sa mga minor de edad. Kamambal na silang mga hamis pa. And of course, we don't tolerate that. Dapat mga amo na nga edad, mga minors naton, kinaproteksyonan, kahatagan sa nagakaigong atensyon para sa ila sila nga putol. Nga gamiton mo, iabuso mo sexually just to get or just to satisfy your pleasure. Sexually mga kakifa. Blaster Totong Labiogo. Good morning dira sa may Labiogo family sa Gimaras, Kagoton and Kabatuan. Happy Sunday. Blessed Sunday sa tanan. Mga K5, subong nga uso ang ubo, sipon, hilanat, kag trangkaso. Inam ka madras ang D3 Bio. Pagod maproteksyonan ang inyo siring halawan. Kumanini sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Pagod maproteksyonan. Patok sa mga virus kag bakterya. Sabong daan, uso naman ang sakit nga dengue. Sa mga hand, foot, and mouth disease. Nga mainly, no, gana tuga or caused by bacteria kag virus mga ka-K5. That is why nga dapat proteksyonan nato ng aton sining nga immune system. Mag-inom kita samtang temprano pa lang. Prevent nato ng pila ka mga sintomas. Kung mapahagan-hagan nato ng mga sintomas nga mabatyagan sa aton sining nga lawas. Nga makalini sa Klinika de Alternativong Medicine and Wellness Center, Dr. Emil Itang Uy, kung sa mga butika malapit sa inyong mga lugar. Time check, 30 minutos makaligad ang alas 5 isang kaagahon. Standby, magabalik kita diri sa aton siring pagpangalaga. Dirigid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala ba tabos ako daw. Luha ako. Habi man ang basbo. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw ko, happy birthday. Sana malala ako niya pasmo.
Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan.
wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano tagad last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putak-putak na siya.
lang kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugay sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang pinalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Babatong na sa isang box na DPX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito na lang alam, ha? Makabatong na paginsa. Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ka niya hata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na water sa mga. Aray, udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay ka. Tara-tara na. Ini sa ikon ko lang bilog. 200! Nakatubag pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, ha? 300! Na pagbating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuhan. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay, liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalog. Ang News FM News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! A blessed Sunday morning sa liwat mga ka-K5 sa mga listeners natin on air. And of course, sa aton nga mga live viewers sa karon, Sir Remy Claro, sa may Takuyong Leon, Iloilo, nagapamati ka diri sa aton. Blessed Sunday morning, Sir Rem. And of course, kay Sir Benny Hermano. Remy Claro to, kasi nalawag ko Remy Hermano. Okay, Sir Remy Claro dira sa may Leon. And of course, kay Sir Benny Hermano dira sa may Haro. Kamusta, sir? Kay Sir Chris Samiliano, Liz Samiliano, good morning. This time, i-check natin ang latest update sa aton siring patron sa pinakaulihing sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. And of course, ang latest update sa presyohan ay subong. Ambot kung anong na-check subong produkto sa aton siring K5 News FM Patrol. Mapodra kay K5 tawag na Karen Badilla, kay K5 Enrico Sorita Jr. Let's take the car and go for a ride. Hey, it's a beautiful day. We'll drive on. Good morning sa kay Auntie Itin ko dara sa may Banwasang Leon. Good morning. And of course, hoping for fast recovery sa Kondra Amay. Nasubong sa may Western Hospital. Good morning. Sa mga security guard dara sa Western Hospital dara sa may Manroya. At this time, kaupod natin si K5 Karen, K5 Ans. Kaupod natin si K5 Karen Badilla, piyak ka linya para maghahatag sa aton sang latest update sa palibot sang syudad sang Iloilo. And of course, sa aton sa ring market report. K5 Karen, good morning!
Kaki-5, Kim, sa subong sa aton nga paglibot-libot no diri sa syudad sang Iloilo, Domingo nga adlaw, Pebrero 9, do wala gid sa mga event like sang tinalikdan nga mga sinimana bala Kaki-5 Kim nga permi may ara sa mga fun run nga ginahiwat sa kada Domingo nga adlaw, pero sa subong medyo mahulutaw haya ang aton nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo, partikular na dito ya sa may downtown area, sa may city proper. Nakalabay man kita diri kagina sa may Haro, ang La Paz, Kaki-5 Kim no. Kag so sa amo na sa kung sang tinalikdan ng mga sinimana masako ang aton nga mga dalanon kay ti sunod-sunod bala nga mga events ang ginahiwat diri sa aton ti sa subong medyo mahulutaw hay Kaki-5 Kim pero ilauman ta naman sa masunod ng mga sinimana nga may mga events naman kita diri sa Iloilo nga pagahiwaton kaangay ni Balasang Parao Regatta Festival Kaki-5 Kim. Kay ti kung mahibaluan sa February 17 to 21 may pre-registration niya Kaki-5 Kim pero hindi man ni kumbaga huol bala sa trapiko naton kay may ara sila ya sang designated area para sa diri Kaki-5 Kim. Pero kung may baluan ti sa February 23 gid ya ma-start ang aton nga Parao Regatta di lauman ang medyo mahulugutok-gutok nga dalanon at especially dito sa may Arevalo and Oton Kaki-5 ka no? Yes. Kaya mo man ang isa sa sikat naton diri nga festival Kaki-5 Karen ang Parao Regatta kay damo man din mga foreign nationals nga nagabisita nagatawag na. Usually iban may mga naga-join pa na gani sa mga sailing competitions, mga taga Guimaras, taga Negros or taga Aklan Kaki-5 ka nga naga-enjoy man sa Parao naton. Yes, correct, Kaki-5 Kim no. Kung sa naligad ganina interview naton bala si Mr. Alan Tan ang presidente sang Iloilo Foundations Festival Incorporated o IFFI, di ginambal yan nga ang Parao Regatta amo ni ang isa sa pinaka oldest no nga sailing festival diri sa Western Visayas nga ti amo na ginadugukan gid Kaki-5 Kim no sa mga pumuluyo dira sa may Arevalo. Kag kung may baluan magliluwas sa Parao Regatta sa during sang event man mayara man sang patigayunon nga Lechon Festival Kaki-5 Kim. Di matilaw ka man. Matilaw ka man Kaki-5 ka namin ang panit mo. Amo gani. Amo na ginagawan. Crispy. Oo. Amo la budlay kung may high blood ka pareho abi kay sa upod mo maamon may high blood na siya or healthy na siya guro, healthy living. Mangkoton di siya bikaron. Ate kung si Kaki-5 Jason di aminado ko na yung may high blood na siya kay makaon na siya sang mga seafoods. Magulpi na maghalay na tuhod ya. Masakit na siya. Masakit na ng lambot ya. Mambali siya do taas dugo ko haw. Dok mo gid. Witness gid ko na mo. Pero mo na namin Kaki-5 Karen kay syempre mabatsagan mo balang festivity para mahatag man sa mga tawag na naga-sale bala Kaki-5 ka tapos kita mo nang ganang tawag na may mga competitions pag series of competitions hindi lang managani tawag na sailing competition may mga painting pag nagapinta sang may mga gapintahanay pag Kaki-5 Kim. Damo na mga lagaw ka mo diri sa may Parao. Si Kaki-5 Karen makuha lang sang lechon to. Di ba may free lechon na dra? Wala lang ko idea kung may free lechon. Pero kung may bayad, ka-afford man si Kaki-5 ka. Thank you, gid Kaki-5 Kim. Hoy! Si Kaki-5 Enrico, masakop ko na siya mo. Sugar, yeah. Pero Kaki-5 ka, amo na, damo man ang mga seafoods, mga mabalalagyaan. Opportunity man na sa mga negosyante naton. Yes, Kaki-5 Kim. Ang mga amo na yung mga seafood lover, pwede ginato ka padulong ya sa itawag sa Arevalo Kaki-5 Kim. Kung may baluan ang ang Parao Regatta, ang celebration maumpisa sa February 23 hasta sa March 2. Kaki-5 Kim. Lawig-lawig do mga week-long yun yung celebration. Pero sa piyak si na Kaki-5 Karen, how about sa Valentine's? Ano imo plano sa Valentine's? Di ma-duty Final na na? Final na na? Final na na. Ma-duty ta. Duty danay. Duty danay. Ikay na to na sa Biyernes Kaki-5 ka mo. Ang Valentine's so pwede after duty. Pwede ka pwede ka spend time. Kaki-5 Kim. Do sa Valentine's Day, do first time kung gid makasunod sa mga lunch mo.
May na ano ka na? Diin? Presyo. Ma-check ka sa presyo. Pero diin ang nami subong. Pero din ang nami subong nga lodging house. Yung mga bunga. Do ka dami. Do ka limpyo din. Kagay 5 ka. Sa ako nga observation. Oo. Kita mo na da sa unhan ta. Ang sa dalad? Mo gida mo. Garing kay ano na yan, mga tawag na, dapat wala ka na yung huya, especially kung gabotor, karga sa lakyan, ka nga hindi tinted. Kaya kitaon, ganda ka mo kung magsulod ka mo mo. Iban gani, nagamotor lang. Oo. Ila na yung guro, proud sila mo. So iban, basi ka pa, huway lang idman. Padablas ang una, or especially sa Amerika, ang lodging house is palahuwayan. Sa mga nagamotor, gabiyahe-biyahe, tapos wala sang tulugan. Pero di mo na klaro onda yan. At sa Friday, mang-check tayo rate. Mga measures para hindi sila mausan ka mga minors. Nagaling ka kay 5 Karen, paano na yan? Kaya syempre may iban ganyan nga minors nga tawag na mga dako, kung kaisa, matured pa sila sa legal age mo. Amo gani. ID, pangitaan sa mga sa mga staff bala, sa security guards, ang ID, ka-K5 team. Amot ga check-in man sang ID ka kay 5 ka sa mga lodging house ang? Hihibaloon ta na. Pero kay 5 ka rin, feel mo makabaton ka man sang bulak sa mga Valentines? Kung sa ako lang, hindi ko gusto sang bulak. Ano gusto mo? Gusto ko ang lainabi ang akon nga love language ka kay 5 Kim mo. Like ano nga love language? Like tawag na touch? Like ang ano tawag na touch? Physical touch? Time, take attention, dilay. Alain yun man, hindi mabaydan sang bulak. Parang abi nga, for example, gahatag sang bulak, pero dugalangot ko, buot nila mo. Kung ariho bulak, tapos wala na dayon, wala man sang duka amor-amor sa imo. Tapos dasig lang na malaya. Dasig malaya. Kung makahimo ka mo sang memories, jogging-jogging ka mo to sa may Sunset Boulevard. Yes, correct, Gid. Diri sa Sunset Boulevard, ka kay 5 Kim. Ate kabay pa nga, hindi man pag-imuon niya paliwansan ka kay 5 Karen ng Sunset Boulevard sa February 14. Amo gani, kay masim lang makibota nga may mga kondom na din. Damo na the wipes bala. Amo gani. Pero mo na. Sa makasabay kagin subong sa sa Valentine, subong makarelate kagin subong sa Valentine sa kay 5 ka. Ha? Makarelate kagin subong yang nga tuig. Ambot la. Teka, may mensahe ka sa iya nung gusto mo palabot? Wala ba? Gusto ko lang harap-harapan nga mensahe. Nami akong kamo kay intimate. Hoy! Pwede nga pwede mo ihutik mo. Nami akong ginahutik mo. Ang batsagan mo gandang hangin sa dulunggan. Hindi pala nindo, ginadiyon balahibo mo. Sa diin. Din mo gusto. Sige, kaki-5 ka. Masaylo na kita sa aton sa nga market report. Dito ko na kolabos na kita sa Chef. Kaki-5 ka, kamusta ang presyohanay naton sa buong anong produkto nga check naton? Ang mga produkto, diri nga pang check naton, mga mga sahog kaki-5 Kim, kag according sa ginakuha naton sa market report, diri sa may Iloilo Terminal Market, ang TY man sila nagpasaka sang presyo, ang musugyapon, ang Bombay nila 90 pesos per kilo, ang puti nga Bombay o kon ang white onion 120 per kilo, ang ilang nga ahos 150 per kilo, ang kamatis 70 pesos per kilo, ang ilang nga luya 180 pesos per kilo, ang bell pepper nila 180 pesos per kilo, ang katumbal nga laba 180 pesos per kilo, ang labuyo 300 pesos per kilo, ang carrots 140 pesos per kilo kay 5 Kim. Then ang sayote 60 pesos per kilo, ang cabbage 120 pesos per kilo, then ang patatas 120 pesos per kilo, ang Baguio beans 60 pesos per kilo, ang batuan nila kay 5 Kim ang 380 pesos ni kada kilo man, then ang kalabasa 30 pesos per kilo, ang Chinese pechay 70 pesos per kilo, ang sibuyas dahon 180 pesos per kilo, ang black pepper 400 pesos kada kilo, then ang lettuce green ice 250 pesos per kilo, ang iceberg lettuce 450 pesos per kilo, then ang romaine lettuce
300 pesos per kilo, kag ang marble potato 70 to 80 pesos per kilo ka K5 Kim. Then ang pepino 60 pesos per kilo, kag ang kamote 70 pesos per kilo. Sige, ka-K5 ka. Ang ini nga situationer kag market report ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulungan sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umanay nga palagagid ang mga taga-Banwa sang Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you so much kay K5 Karen Badilla sa patrol naton para sa nangin situational report. Pero good morning kay Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan. Happy blessed Sunday. Dara sa my Passery. Sending love. Wala nag-sound ang sa cellphone na nga na kay Ma'am Bengbeng And of course sa may Barangay Talakuan Leon, nag-greet ang dara kay Tita Salvacion, Baby Kapataya, retired teachers ang Leon National High School. Thank you so much. And of course dara kay Jo Marie Wakay Belonio. Happy Sunday and shoutout lang sa Wakay family, taga Belonio family, sa mga taga Barotac Viejo, Iloilo, kay Sir June Gomez Ledesma from Panitan Capiz, watching from Canada. Kag sa iban pagin naton dara nga mga listeners on air. Nga wala untat nga nagasuporta diri sa K5 News FM Iloilo. Nakaupod naton diri sa Master Control sa K5 Andre Fred wala date la pastora. And of course dara kay Papa Flo na happy ang Valentine's Day. Upod ang iya asawa Papa Flo. Good morning kay Papa Flo. Thank you so much for being with me diri sa programa naton Sunday Morning News. Alin kay Nano 4:30 AM up until subong nga alas 6 na sang aga. Magasunod na ang Sunday Morning Newscast. Upod nyo sa gihapon kay K5 Kim Montaño Caluyo and of course kay K5 Aaron Refoyo. Sa liwat ini si K5 Kim Montaño Caluyo kag para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Feb-ibig na! Feb-ibig na! Mga ka-K5, gusto nyo bala sang libre nga day sa maabot nga Valentine's Day? Magpasakop na sa DTX 500 and D3 Bio K5 Feb-ibig!
Valentine's Special para sa mga mag-K-sintahan kag mga magkahagugma nga may unique kag inspiring love stories. May libre nga date na, makadaog ka pa sa mga papremyo sa Pebrero 14, 2025. May cash prize, flower bouquet, cake, dinner date, kag free makeover para sa inyong nga duwa. Bisitahan lang ang aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 Digital para sa mechanics kung paano magpasabog. Share your nakakakilig but unique love story sa DTX 500 and D3 Bio K5 FEB. Sa umaga pabulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambatising lang, di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat tigo, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-stress sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, 6:03 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Pebrero 9, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7. Sa inyo tag sa mga FM dial, makitaan kababatian, makita worldwide. Pinagi sa ating official Facebook page ng K5 News FM, Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako si Ka-K5. Ako ang inyong alagad. Ako si Ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kakako naman si Ka-K5, Aaron Refollo. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sa D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sa D3 Bio sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center.
Sa iluhan na naton ang aton siring nga mga pangulong dinalan o kung nagapanguna nga headlines para sa aton siring nga pagpangalaga diri sa Sunday Morning Newscast. Mga ka-K5, sa ilo kita sa aton siring top story of the day. Sa aton headlines sa top story of the day, House Speaker Martin Romualdez kagiban pa pasakaan sang kaso kriminal ni Congressman Pantaleon Alvarez. Sa iluhan naman naton ang aton balitang lokal. Sa aton balitang lokal, masobra 2,000 ka personnel sang Police Regional Office kan Pier 06 sa gin-promote. Online vote buying, isa sa ginakabalakan sa Iloilo Police Provincial Office sa sining nga eleksyon. Balitang Regional. Sa aton balitang regional, subject sa drug buy-bust operation, dugoon matapos ginbunggo sinihungod ang iya ulo matapos mabaklan sang shabu sa syudad sang Bacolod. Sa ato naman nga network news, mga ka-K5. Duwa pa ka most wanted person na aresto sa Pampanga. Sa iluhan nato ng aton headline sa Balitang National. Balitang National. Balitang National. Sa Balitang National, Vice President Sara Duterte nagpamalibad nga magsabat sang pila ka mga palamangkutanon sa makatapos ang media batok sa iya. PCG, padayon nga gina-call out ang Chinese ship malapit sa baybayon sang Zambales. Sa headline sa Balitang International. Balitang International. Sa Balitang International, 3 pa ka bihag nga Israelis ginhilway na sang Hamas. Balitang Negosyo. Posibleng pagbuhin niwat sang interest rate sa BSP makabulig sa pagpabaskog sang ekonomiya suno sa DOF. Balitang Sports. Sa ato naman balitang sports, Gilas Pilipinas, ginsugura na ang pagpanghanda o kon preparasyon para sa mga hampang sa Qatar kag FIBA Asia Cup qualifiers. Balitang Entertainment. Andy Ayhenman, ginpaatag nga wala nagluib sa iya si Philmar Alipayo. Sa ato naman balitang extra special. Balitang extra special. Sa aton balitang extra special, isa ka kumpanya sa Japan nagatanyag sang libre nga makahulubog nga ilimnon kag hangover leave akgod makaganyat sang bag-o nga mga empleyado. Bantayan nato ng pila ka mga detalye sa aton sining nga mga headlines. Kagini nga mga headlines sa ginadulong sa inyo sa kaaluan sa DTX 500. Agad malikawan ng hypertension, diabetes, o kung mahagan-hagan ng mga sintomas nga inyong ginabatyag, magtumar na kamo sa DTX 500. Nagapaayo pa sang inyo siring nga pagtulog mga ka-K5. Sa liwat na bakal ini sa product centers ni Dr. Amelie Tanguy, nga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Para na sa aton siring nga mga detalye sang balita, una kita sa top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, nagahanda na karon sang kaso kriminal si Davao 1st District Congressman Pantaleon Alvarez. Bato kanday House Speaker Martin Romualdez, ako Bicol Representative nga si Elizalde Co, kag Zamboanga Representative nga si Manix Dalipe, natuhoy sa requestion nga bicameral conference report angot sa 2025 General Appropriations Act o kon GAA. Kaupod ni Alvarez sa pagpasaka sang kaso si Attorney Ferdinand Tupacio
Sang Citizens Crime Watch President Diego magpantay kag iban pa. Ginpamilit sang anay House Speaker nga may mga ginsalot nga pondo sa national budget na hindi man kalakip sa mga naaprubahan sa Bicameral Conference Committee. Posible ipasaka ang kaso sa labing madali nga panahon. Ini sa piyak sang paatag ni House Appropriations Acting Head Representative Stella Kimbo nga wala sang blanco sa enrollees bill. Bisan personal pa ini nga lantawon sang mga kritiko. Halin sa top story of the day, sa iluhan naman naton ang detalye sang aton sining mga balitang lokal. Balitang lokal. Sa ato nagapanguna nga balitang lokal, gin-promote ang 2,562 o kung 2,562 ka mga personnel sang Police Regional Office kung Pier 06 kag 115 ka National Support Units sang tinalikdan nga mga adlaw. Ginpangunahan ni Pier 06 Director Brigadier General Jack Wanky ang pagpanumpa o kung oath-taking nagdoning of rank sa grandstand sa Camp Martin Delgado sa Fort San Pedro, Iloilo City. Nahibaluan nga ang National Support Units ang ginabugosan sa Aviation Security Group, Maritime Group, Intelligence Group, Police Community Affairs and Development Group, Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG, Civil Security Group, Special Action Force o kon SAF, at Highway Patrol Group o kon HPG. Samtang sa data sang Pier 06, 717 o kon 717 na gin-promote sa patrolman, 154 sa Police Corporal, 1,018 kon 1,018 sa Police Staff Sergeant, 336 kon 336 sa Police Master Sergeant, 85 o kon 85 sa Police Master o kon Police Senior Master Sergeant, 184 kon 184 sa Police Chief Master Sergeant, 43 sa Police Executive Master Sergeant o kon PEMS, 17 sa Police Lieutenant, kag 8 naman sa Police Captain. Sa bahay naman sa National Support Units, 1 sa Patrolman, 3 sa Police Corporal, 22 sa Police Staff Sergeant, 24 sa Police Master Sergeant, 14 sa Police Senior Master Sergeant, 8 sa Police Chief Master Sergeant, 6 sa Police Executive Master Sergeant, 16 sa Police Lieutenant, kag 11 naman sa Police Captain. Ginakabalakan sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO ang online vote vying sa siningat 2025 elections. Sa interviews ng K5 News FM Iloilo kay IPPO Director Colonel Bayani Razalan, ginpahayag sini nga madamo na subong sa money services nga mahimo padalan sang kwarta kag makapamakal sang boto. Dugang pa sini nga dako ang pagpanghangkat para sa ila ang iningatikang sa din ila ginatunan kung paano nila maaresto o kung madakpan ang mga nagapangbakal sang boto. Samtang nagapanawagan naman ang IPPO kaupod sang COMELEC sa mga pumunuyo nga maging tampad nga botante kag hindi pag-ibaligya ang ila nga boto. Sa dugang balitang lokal, nagdangat sa 514 kon 514 ka mga wanted persons ang naaresto sang Police Regional Office kon Pier 06 sa tong bulan sang Enero. Sa data sang Pier 06, nga 489 kon 489 ka operasyon ang napatigayon sa rin sinasambit nga numero sang mga naaresto. 70 kon 70 ang most wanted persons o kon MWPs. Kag 444 naman o kon 444 ang other wanted person. Samtang yari naman ang numero sa mga naaresto o kon sang mga naaresto sa nagkalain-laing nga lugar sa Western Visayas. 3 sa Antique Police Provincial Office, 8 sa Capiz Police Provincial Office, 1 sa Guimaras Police Provincial Office, 20 sa Iloilo Police Provincial Office, 22 sa Negros Occidental Police Provincial Office, 11 sa Bacolod City Police Office, kag 5 naman sa Iloilo City Police Office o kon ICPO. Ginaabisuhan ang publiko ilabi na sa mga establishmento
nga nag-operate tub kagahon o kon 24/7 yung mga vigilante kag-alerto o kon kag-alerto ko hindi mabiktima sa mga kawatan. Sa interviews ng K5 News sa FM Iloilo kay Police Captain Jimena Cuesta, officer in charge ng Iloilo City Police Station 9, iyagin pahayag nga nagapangita lang ang mga kawatan sang tiyempo kag kahigayunan agud nga makasalisi. Dugang pa niya sa mga barigyan o kon anuman nga establishmento dapat hindi pagpamutang sa madali malabot ka lugar ang mga kagamitan nga mainit sa mata sa mga kawatan. Nahibaluan niya nakuhaan sang CCTV sang isa ka pharmacy sa Haro. Ang pagpangawat sang company phone sa isa ka lalaki nga ginaligar, madamo na sang biktima. Sa piyak nga bahin, ginapreparahan sang Provincial Health Office kun IPHO ang Operation Timbang Plus subong nga tuig 2025. Kini ang paagi sa pag-recalibrate sa mga kiluhan sa tagsa ka mga munisipyo agod nga masigurado ang accuracy sini para nga mangin husto man ang basihan sang pagkalkula sang nutritional data sa mga kabataan sa Iloilo Province. Isa ini sa ginahimo nga tikang agod mapatuman sang maayo ang mga nutritional programs nga ginapreparar sang nasambit nga talatapan. Arestado ang 48 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sang armas to tank sa barangay Bakakay, Pototan, Iloilo kahapon sa hapon Pebrero 7, 2025. Ang arestado ang hingkilalang kay alias Ronron, kag-residente sa barangay Butuan sa nasambit nga Banwa. Na-recover sa suspect ang isa ka unit sa .45 caliber pistol, magazine, kag ni Maca rounds ang live cartridges sang nasambit ka pusil. Arestado ini pinagi sa homes and search warrant nga giniso sang korte sa Pebrero 5, 2025. Sa karon, yara na sa kustudiya sang Pototan Municipal Police Station ang suspect kag natala na nga pasakaan sang kaso. Sa dugang balitang lokal, napiyungan ang driver sang sports utility vehicle o SUV samtang nagamaneho rason nga na aksidente sa barangay Kabugao Sur Pavia, Iloilo alas 2:25 sang hapon Pebrero 8, 2025. Ang driver ang ginkilala sa kay alias Fatima, 40 anyos nga residente sang New Lucena, Iloilo. Suro pa kay Police Staff Sergeant Cresande Makiling, ang investigador sang Pavia Municipal Police Station. Halin sa Banwa sang New Lucena ang SUV kag sakay diri ang 7 ka individual. Dari na 4 ang menor de edad kag 3 naman ang yara sa legal nga pangidaron. Sa investigasyon sang kapolisan, padulong kontani ang maghimata sa Iloilo Sports Complex sa distrito sang La Paz. Napiyungan ang driver kag ginali lang nga nagpawala ang direksyon sang SUV kag nakabunggo sa Center Island rason nga nagtakilid. Gindala ang mga sakay sa Asia Pacific Medical Center sa Ungka, Haro matapos makaangkon sang kapilasan ang mga biktima kag sa karon padayon nga grabulong. Nagalaom si Coach John Paul Atamosa sa Pasig City National High School Volleyball Secondary Boys nga makuha nilang kampyonato sa Iloilo School Sports Association Meet 2025. Inampahayag ni Atamosa sa interview sa K5 News FM Iloilo kadungan sa pagbukas ng hinampang sa Biyernes kadlaw Pebrero 7. Sunod kay Lastimosa o kung sunod kay Lastimosa nga 90% o kung 90% nga preparadong volleyball secondary boys ang Pasig City National High School. Ginpahayag o kung ginpahayag pa sini nga kapin isa ka bulan ang ginapreparasyon para sa hinampang para sa kondisyon sa mga atleta kag suportado man sila sa LGU Pasig sa tanan nila nga kinahanglan. Samtang wala naman sang problema sa subong building area sa Iloilo National High School, saliin bastante ang tubig para sa ila pampaligo. Naibaluan nga masobra 400 ang delegado sa Pasig City para sa Iloilo School Sports Association Meet 2025. Sa piyak nga bahin, positibo nga shabu ang unod sa mga plastic na nakitan sa Zone 3 Barangay Kompanya Sentral sa distrito sang Molo sa ginhiwat nga laboratory test. Sang Biyernes nga adlaw Pebrero 7, ini ang ginkumpirmar ni Police Captain Ryan Christ Inot, ang officer in charge kan OIC sang Molo PNP. Madumduman nga gin-turnover sang isa ka lalaki sa barangay hall ang isa ka tiny plastic bag
Sarina sulod ang pouch nga maroon nga may 16 ka plastic sachet sang shabu kag isa ka digital weighing scale sang gab-isang Pebrero sa isa. Sunod pa kay Captain Inot nga posible nga ginbidin lang ang droga sa lugar agod kuhaon ng kontani isang nagbakala. Nagabugat o kon madumduman nga nagabugat sang 80 gramos ang shabu kag nagabalorini sang 544,000 pesos. Dakop sa gingkasang paibas operation sa Iloilo City Police Station 10 ang isa ka lalaki nga ginakabig high value target sa Barangay Airport, Mandurriao. Namaknan sang isa ka plastic sachet sang suspected subo gamit ang paibas money nga 15,000 pesos. Ang subject kaging kilala kay alias Aying, 41 anyos, residente sang nasambit nga lugar. Sa pagrekisa sa suspect, na-recover ang 8 tanan ka mga plastic sachet isang suspected subo. Kalakip na ang buy-bus item nga may kabukaton sang 60 grams kag may estimated market value nga 400,000 pesos. Sa dugang police report, arestado sa ginkasang drug buy-bus operation ang isa ka street-level individual o SLI sa Barangay Lobok, Lapuz. Gab-isang Pebrero 7. Ang arestado ang ginkilala sa kay Sigfred Hablero, 52 anyos, ang Barangay Halandones Halandones State o Halandones Sur sa may distrito sa Lapuz. Nabaklan si Hablero sang isa ka plastic sachet sang ginapatihan shabu gamit ang 1,000 ka pesos bilang buy-bus money. Na-recover dugang sa iya pag ginakopa ang 2 ka mga plastic sang suspected shabu nga nagabugat naman sang napulo ka grams nga may market value nga 68,000 pesos. Sa karon preso na si Hablero kag magapangatubang naman sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang ini nga operasyon ang ginpangunahan naman sang Iloilo City Police Station na kunay si PS8 sa pagpamuno ni Police Captain Lester Oliveros bilang officer in charge. Arestado ang construction worker nga si Rizaldo Fadol, 55 anyos, sa drug buy-bus operation sa Barangay Cubay, Haro, kagabi Pebrero 8. Sunod kay Police Lieutenant Jeffrey Tagle, ang Deputy Station Commander sa Iloilo City Police Station 9, nabaklan si Fadol sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan Cebu gamit ang 1,500 o kunang 1,500 pesos ka buy-bus money. Na-recover siya paghirakop ang 5 pagid ka plastic sa ginapatihan Cebu nga nagabugat sang 15 gramos kag may market value nga 102,000 pesos. Nagdangat sa masobra isa ka semana ang monitoring sa pulis kay Fadol. Tubtob na dakpan sa operasyon. Nahibuluan nga may kasuman anay si Fadol nga frustrated homicide kag homicide. Sa iluhan naman nato ng aton siringa Balitang Regional. Balitang Regional. Sa aton Balitang Regional, subject sa drug buy-bus operation, dugoon matapos ginbunggo sini hungod ang iya ulo matapos mabaklan sang shabu sa syudad sang Bacolod. Ka-K5 Roberto Gakit sa Kampiyon nga report. Uy, gulo mo. Dugo sa ulo ang naaguman sang lalaki nga ini matapos ginabunggo sini ang iyang ulo sang babaklan sa drug buy-bus operation sang CDEO sa Purok Kawayan, Barangay Banago, Bacolod City. Ang subject sang operasyon mo si Alfonso, 49 anyos. Nakuha sa iya pag ginakop ang 72 gramos nga shabu nga nagabalor sang 612,000 pesos. Magluwas sa iya ginbakal nakitaan pagida mga illegal nga droga nga ginasulod pa sa karton sang katol. Si Francisco ang ginakabig nga high-level individual sa mga kapulisan kag nakaagi na ini preso sang una anay sa kaso nga frustrated murder kag nadakpan man sa buy-bus operation kag nakagwa gid lang sang nagligad nga tuig. Preso ini sa Police Station 3 ka magapangatubang sa nagakaigo nga kaso. Upod kay K5 Martin di maisip sa patrol, irisi K5 Berto Gakit para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Negros, K5 News FM. Duwa pa ka most wanted person na aresto sa Pampanga
ka K5 Roel Tarayaw sa K5 News FM. Ulong ka po sa Kampiyon nga report. Nahulog sa kamay ng mga otoridad ang dalawang most wanted person matapos masukol sa ikinasang manhunt operation ng pulisya sa lalawigan ng Pampanga. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Jean Salvador Fajardo, naaresto ang 18 anyos na top 4 most wanted person na sangkot sa kaso ng pinagbabawal na droga sa bayan ng Magalang, Pampanga. Habang nadagip naman ng pulisya ang 22 anyos na top 8 most wanted person sa kasong statutory rape and sexual assault sa barangay San Nicolas, Lubao, Pampanga. Nasa kustudiya na ng pulisya ang mga nadagip na suspect para sa documentation at proper disposition. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyahan sa buong Central Zone, K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Sa detalye na sa aton sining Balitang National, nagpamalibad si Vice President Sara Duterte nga magsabat sa pila ka pamangkot sang katapos ang media. May kaangtanan sa ganapangatubang nga impeachment sa ginhiwat nga press conference sang tinalikdan nga Biyernes. Antes mag-umpisa ang pagbaton sini sa mga pamangkot rin sa katapos ang media, nagpahayag si VP Sara nga magabaton lang ini sang 3 ka pamangkot kag wala na sang follow-up questions. Dugang pa sini, ini na siya maghatag sang panidugang pangakomento bangod wala na ini nabutang sa iya script. Ilabay na ang natuhoy sa impeachment. Call out sa Philippine Coast Guard o ng PCG ang ginpahayag illegal presence sa China Coast Guard vessel o kon CCG vessel malapit sa Zambales Coast. Sa isa ka pahayag sa Huwebes ang gabi, ginpahayag ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tarrelia, nga ang CCG 3304 ang nasiplatan sa 105.15 nautical miles gikan sa coast sang Zambales. Pagi sa radio, ginpahayag ng Tarriela nga gin-call out sa PCG ang Chinese vessel bangod sa presensya sini nga nagbayular sa Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea o kunang UNCLOS kag 2016 Arbitral Award. Nagapabili naman nga vigilante ang BRP Teresa magbanwa sa ilang monitoring sa Chinese vessels sa area sa masobra isa na kasimana bisan nga challenging sea conditions. Sa piyak nga bahin, nagpakigangon ang Department of Education o DepEd sa 2nd Congressional Commission on Education o ADCOM 2 agad nga magpabulig sa pag-revise ng Implementing Rules and Regulations o IRR sang Anti-Bullying Act of 2013. Sunod sa DepEd, ginalauman nila nga mapatuman ang revised IRR antes nga mag-umpisa ang masunod nga school year. Nahibaluan niya ginduso sang ADCOM 2 nga i-revise ang IRR sa Anti-Bullying Act bangod sa data nga humaling sang 2022 Program for International Student Assessment o PISA nga mayara sang 53% ka mga lalaki kag 43 kon 43% ka mga babae nga estudyante sa Pilipinas ang biktima sang bullying sa makapila ka beses sa isa ka bulan. Pila ka mga balikbayan boxes sa Manila International Container Port sa Tondo ang nakitaan sa marijuana nga nagabalor sang 39,611,400 pesos. Inisunod sa Philippine Drug Enforcement Agency o ng PDEA. Sandig sa report sa PDEA, naglabot sa 28,296 grams sang dried marijuana leaves ang nadiskubre nga nasulod sa 30 kakahon nga yara sa container. Ini ang gin-inspeksyon kag pinagi sa X-ray examination sa Bureau of Customs personnel. Nakita sa dokumento nga ang mga balikbayan boxes ang nagikan sa Vancouver, Canada. Kag sunod sa PDEA, ilang nga ginapaimbestigahan ang yara sa listahan nga shipper, receiver kag forwarding companies nga posible makapangatubang sang mga kaso kapag lapas sa Dangerous Drugs Act. Halin sa Balitang National, sa iluhan naman nato ng aton sa rin nagapanguna nga Balitang International. Balitang International.
Sa aton balitang international, ginhilumay na sang Hamas ang 3 pa ka Israelis nga mga bihag nagikan sa Gaza alas 8 sang aga kahapon nga adlaw sang Sabado. Ini ang kabaylo sang paghilway sa kabugusan nga 183 ka mga preso nga mga Palestinian nga nakahunong sa mga bilangguan o kon presuhan sang Israel. Ang panibago nga hostage prisoner swap sa tunga sang Hamas kag Israel ang kabahin sa gihapon sang ceasefire deal nga nangin kunangin effective sa tung Enero 19 tuig 2025. Mapadulong si King Charles kag Queen Camilla para sa state visit sa Italy. Amuman, nga bisitahon si Pope Francis ang kunyang hatagan pagtamod ang selebrasyon sa 2025 Catholic Holy Year. Suno sa Buckingham Palace. Inang ginakabig 17th official visit ni Charles sa Italy. Ang kag-una naman nga overseas trip para sa British monarch. Subong nga toy sa padayon sini nga pagpaidalom sa treatment para sa cancer. Matandaan niya si Charles, isa ka British king kag Supreme Governor sa Church of England. Ang nawas sa Rome sa tuig 1534 kag anay man nakilala si Francis, head sa Catholic Church sa iya visit sa Italy sa tuig 2 o kundi 17 kag 19. Iyan naman yung iyaman na meet sa Pope John Paul II kag Pope Benedict XVI. Ang yan naman iloy nga si Queen Elizabeth ang nagbisita sa Holy See sa tuig 2000 sa ginhiwat Catholic Jubilee Year. Sa iluhan naman nato ng aton siring balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, nagpasalig ang Department of Finance ug DOF kaliwat magpatuman sang interest rate cut ang Bangko Sentral ng Pilipinas ug BSP. Kasunod dinhi sang nalisa nga 2.9% nga inflation sa nagligad nga bulan nga sulod sa gihapon sa ila target nga 2%, tubtob 4%. Sunod kay Finance Secretary Ralph Recto, maayo nga indikasyon ini nga sarang pas ang BSP nga magpanubo-liwat sang interest rates nga magaresulta naman sa mas manubo nga interes sa pautang para sa mga tao kag mga naganegosyo. Sa ato naman sining pinakauli nga foreign exchange rate update mga ka K5. Ang US dollar ang may baylong nga 58 pesos and 11 centavos. Ang euro ang may baylong nga 60 pesos and 1 centavo. Ang British pound ang may baylong nga 72 pesos and 8 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong nga 66 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong nga 36 pesos and 44 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong nga 40 pesos and 65 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong nga 42 pesos and 90 centavos. Ang Swiss franc naman ang may baylong 63 pesos and 87 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 8 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 38 centavos. Ang Bahraini dinar naman ang may baylong 154 pesos and 55 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 42 pesos and 90 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 97 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 82 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong 0.003 centavos. Ang Iranian rial ang may baylong 0.001 centavo. Ang Israeli shekel ang may baylong 16 pesos and 33 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 188 pesos and 32 centavos. Ang Omani rial ang may baylong 150 pesos and 94 centavos. Ang Qatari rial ang may baylong 15 pesos and 96 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong 15 pesos and 49 centavos. Ang South Korean won ang may baylong 3 centavos.
ang Taiwan $1, ang may baylong 1 peso and 77 centavos. Ang Thai baht naman, ang may baylong 1 peso and 71 centavos. Kag ang Turkish lira, ang may baylo naman 1 peso and 61 centavos. Halin sa balitang negosyo, sa iluhan naman nato ng aton siri balitang entertainment. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Sa ato naman ang balitang entertainment, mga ka-K5. Sa aton balitang entertainment, ginpatag sang aktres nga si Ayn Andy Eigenman nga wala nagluib ang iya sining partner nga si Filmar Alipayo. Kasunod sa mga cryptic stories ni natuhoy sa Year of the Snake, kagang paglapta sa malaragway ni Alipayo, kaupod ang long-time girl best friend ni nga Pernilas Ju ang Instagram username. Dugang panid ni Eigenman, desmayado ini sa nangin pagtraidor sa nasambit kaabyan sa iya partner. Bangod sa mga tion nga nag-aaway sila, ginasulsulan sini si Filmar o kung si Alipayo nga bulagan siya. Nagalap naman online ang kapareho nga tattoo ni Filmar kag sang GBF o kung girl best friend sini. Sa riin nakasulat ang 224 o kung today to tomorrow forever. Matandaan nga sang tilalikdan nga tuig na link man si Filmar sa isa ka vlogger o kung influencer sa riin. Gindepensahan man ini ni Eigenman. Nahibaloan nga may duha ka mga kabataan ng mga ini sa riin na engage sang tuig 2020. Apang wala madayon ang kasal tungod sa nangin kamatayon sang iloy ni Andy nga si Jacqueline Jose. Sang tinalikdan gid lamang nga tuig. Halin sa balitang entertainment, sa iluhan naman nato ng aton sa balitang sports. Balitang sports. Ginsugura na sa Gilas, Pilipinas ang masandukot nga paghanas halos isa ka semana antes ang ilahiwaton nga friendly game sa Doha, Qatar. Sino kay Gilas coach Tim Cone nga ang pagpasakop din sa Qatar ang kabahin sa gihapon sa pagpaghanda para sa third window sa FIBA Asia Cup qualifiers. Una nga makatubang nila ang Qatar kag Lebanon sa Pebrero 15 kag ang Egypt naman sa Pebrero 17. Bangod na sulod na sila sa FIBA Asia Cup 2025 sa buwan sa Agosto, pagagamito nilang nasambit nga hampang para mapabaskog ang ilang team. Makasambuha man sang Gilas ang Chinese Taipei sa Pebrero 20 nga pagahiwaton sa Taiwan samtang ang New Zealand sa Pebrero 23. Ang balitang sports ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang Extend Food Supplement. Sa mahilig man dara sa sports, kung mga athletes naton nga masami nagapulaw-pulaw, ag masami man nga na mabugat ang inyo sini nga mga obra o kung mga physical exercises or activities, naginom ka mo sa Extend Food Supplement. Agod makapapag-on sa inyo immune system. Kag makapabaskog pa sang inyo sini nga mga lawas. Halin sa balitang sports, sa iluhan naman nato ng aton balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Sa aton balitang extra special, bangod hindi makahatag sang dako nga sweldo nga magaganyat sa mga aplikante, ang isa ka Japanese tech company ang nagapangita sang iban niya pamaagi agud makaengganyo sang mga empleyado. Nahibaloan niyo bala mga ka-K5 nga iniamo ang pagtanyag sang pinasahi nga mga benepisyo kasubong na lamang sang libre nga alcoholic drinks o kon makahulobog nga ilimnon samtang nagatrabaho kag hangover leaves. Nahibaloan niya nangin mabudlay sa mga kumpanya sa Japan, ilabi na ang mga medium-sized corporations nga makakuha sang bago nga mga empleyado bangod sa kagamay sang sweldo kabang danon nga halos wala na sang may naga-apply sa obra.
Bangod sini isa kagamay nga technology company sa Osaka ang nakapinsar nga magatag sang dugang nga benepisyo sa ilang mga empleyado agud nga makaganyat sa mga aplikante kag ini amo ang pagpahanugot sa ilang mga staff nga makainom sa makahulubog nga ilimnon sa oras sang trabaho kag hangover leaves. Ang ini nga tanyag sa nasamit nga kumpanya ang nangin viral kag nagtuga naman sang kontrobersya. Kaki 5 aron. Ikaw na namian ka man sa amo ni nga nga benefits sa obra? Ang kon pamatian manami pero kon tuodan abi kung i-apply kaki 5K. Sa real world. Yes, do ka no may mga disadvantages sa kaki 5K kaangay sa ti magainom ka daan na budlay na o hindi ka ka-control na kaki 5K kag ti base ko na muna ning rason nga magtinamad ang mga tao sa ilang pagtrabaho. Ti sa siningda sa ini sa taga Japan nga ti nagaganyat pagid sila sang mga aplikante, so it means ti pabaylo-baylo sa mga empleyado marketing strategy. Yes, marketing strategy kag isa pa wala kumaga wala sang loyalty ang ilang mga empleyado kaki 5K kay ti iban matinamad dala na kay ti away ta may puros may libre ni kaki 5K. Kag syempre, for example, abi, kung tawag na, for example, sa journalism industry or media industry, abi ka kay yes, no? Hindi. Kaya allow ka nga mag-inom or hubog ka magkanto sa film kasi ikaw palalayan to sa mga tao sa kadukan mo. Yes, may mga particular lagid siguro nga mga trabaho ka kay 5K, like sa muna, kung pagkapodya sa aton, hindi kaya pwede. Gina-prohibit, gina siya. Kaya ti, mapanimawaan ka lang gani, suyaan ka na kakifam. Bisan gani nga, why kami ginaobra. Wala ka trabaho. Suyaan ka sa iban, no? Kakifam game. Karang kailain manabi ang yes. Kultura or tradisyon sang pungso Japan. Actually, ang Japan abi in terms sa mga school, medyo damo sila sa mga policies nga lain compared sa other countries. For example, dito sa Japan man kaki 5 aron gina-allow to yung mga estudyante nga makatulog-tulog. Ang ila sila nga pulungkuan bala kaki 5 ron, kada mo nang pwede ka makahigda or ma-stretch lang siya kaki 5 aron. Another pa nga mga policies nga mambalaton bala nga unique. Mga napinsaran ni sa Japan. Yes, same sa amo man sa mayara man nga company sa Japan nga ti may siesta sa labla kaki 5 Kim. Same sa culture sang mga Espanyol kaki 5 Kim, mayara sila siesta. Pagabot aras 12 kaki 5 Kim, ti matulog-tulog sila anay kag ti may certain time lang kaki 5 Kim. Mga oras sila mag-resume kay ti gina prioritize nila ang ilang mga empleyado or ang kaayunawas ng ilang mga empleyado kaki 5 Kim. Ali, doon kita bladi kaki 5 aron sa issue ni Andy Eigenman. Yes. Kalmar Alipayo. Anong mahambal mo diri? Probably nakabasa ka naman sa mga mga news or mga social media vloggers, mga nila kaki 5 aron. Anong mahambal mo diri sa ilang nga issue? Ang kay wala tagid way ta kabado siyang puno kag punta kay 5K. Pero dito tamastik sa siling ni Andy Eigenman nga wala nag-cheat si Filmar. Amo na siya. So it means naghalin sa original ang amo na nga statement. So wala siyang pagdaka nag-cheat si Filmar kaki 5K. Pero ang nagagawa lang sa tunga sa relationship nila kaki 5K is do hindi masaligan ang girl best friend o something muna. For the recap kay 5 aron, alisang last Friday sang gabi. Mayo kay bugtaw pa ko to a weekend making kay 5 ron. Tawag na nag-post ang cryptic story sa Instagram si Andy Eigenman. Ang baliya Year of the Snake Kidman subong may nagatraidor bala sa iya. Tapos nagbalos man si Filmar Alipayo sa Instagram story ang baliya kung ano ang nabasahan nyo amo na ang kamatauran. Right after that, na-link ang may nagalaptang nga mga pictures ni Filmar Alipayo upo diri sa long-time girl best friend aniya nga isa ka foreign national wherein accordingly nagpatato niya sila kaki 5 aron sang babahi or girl best friend niya sang numero nga 224 which means nga today together forever.
Nga amo ni kuno ang ginakasakit sang buot ni Andy Eigenman. According kay Andy, nga every time ko nga mag-away sila ni Philmar, ginahambalan or ginasulsulan sang babae or sang siring nga foreign national. Nga bulagi na nasa. Do amo na bala ka K5 aron. Pero for example, abi ikaw, ang partner mo abi no, my girl best friend ka K5 aron, would it be okay sa imo nga magpatato siya sang kapareho sa iya nga nga boy best friend abi ka K5 aron? Wala ko kabalo ka K5 Kim. Wala ka kabalo? Depende. Depende sa iya eh. Pero kung tikon sa isa ka partner ya. For example, 2 to 4, ulit mo okay. Today together forever. Para sa imo. Di syempre kung natural lang iya sa I mean kung sa normal nga pagupta na isang magnobyahan na, hindi kaya pwede eh. Isa pa masakit ka na yung mga tsagod yan. Kasi syempre, nangyayag ka ganit sa babae, it means ang i-treat mong special. Pakitaan mo sa baga muna, kay tiyamakon mo permanent tattoo na to ya. Tiyamakon mo patato ka tututo. Tapos, 2 to 4. 2 to 4, kaki 5 Kim. Tapos wait kabalo kung ang pagpatato ya sila pa bala ni Andy kaki 5 Kim or sila pa. Okay. Pero tawag na ang meaning abis ang 2 to 4 based sa mga tattoo expert or sa mga expression abi. It's like a declaration of love. Somehow malink mo in a romantic nga nga sitwasyon kaki 5 aron. Sige lang K5 Kim nati mo na ilaya. Pero para sa imo, what should be the limitation sa mga girl best friend? Kaya para sa imo, you have female friends. Ano ba dapat ang limitasyon sa mga girl best friend or pati man sa mga lalaki man para malikawan nga tawag na makaguba balas ang relasyon ka K5 aron? Ang limitation is ara gidya sa lalaki ka K5 Kim. Kahit siyempre mga kaangay sa mga malain, yung mga buruato na kung ano ang example, kung ano ang sakit sa baratsagon sa lalaki, kung imuon sa babae, amo na naman consider ka K5 Kim ang mga limitasyon. Ang mga normal naman yung bulaton sa isa ka mag-abyan, may asta na sa kutob ka K5 Kim, kag di mahimo niya or nila ang mga pang special treatment sa ibang nga tao kung kabalo sila nga may ara ina sa partner ka K5 Kim. Kag mga bagay nga for example mamba ka nga medyo ni siya go off limits na rin dapat K5 aron sa mga girl best friend and boy best friend. Ano man? Like for example, siguro ang pagiging clingy kung arang partner mo, no? For example, lara ang friend mo, tapos super clingy ikaw sa iya. I mean, super touchy kagid bala sa iya. Ara around ang yung mga partner, di ba ka K5 ron? Amo na yes sa K5 Kim. So dapat amo ng mga bagay nga probably likawan para nga hindi mag-lead sa selos or hindi mag-lead sa sakitan na yung sang buot. So amo na mga ka-K5 Pero by the way, na lang, 5 days to go. Valentine's Day na mga ka-K5. So, how would you like to spend sa inyo sininga mga Valentines mga ka-K5? May nga agadara kay Sir Jesse James Garvillas. Mabasket agadari sa Mansaya Lapus. Bukawa si Jet Recabar kay Majambol na kami. Sir Jet Recabar, good morning! Bangon-bangon na ginaulat ka na ni Sir Jesse Garvillas. 5 days to go kag Valentine's Day na mga ka-K5. So, i-check pala natin. Ikaw ka-K5 aron, do you look forward sa mga Valentine's Day? Or special man na sa imo amo ng adlaw? Yes, ka-K5 Kim. Kaya bata pa kita sa una, we celebrate Valentine's Day na gid kadaan ka-K5 Kim. Isa subong, though part sa culture sang naton ka K5 Kim pagida dumdum gid kag ti amo rin mga adlaw sang tagipuso na K5 Kim ti siyempre nagadalaga ng panahon nagatigulang kita kay ti siyempre lain ang pag-celebrate mo sang una kag lain naman subong ka K5 Kim kapin pagid kon may yara kita subong sa mga responsibilidad nga ginatawag gina-cherish naman ang aton yung mga partner mga moments or magkanyat or magtanyag sila sang date ti galing kay ti may petsa or adlaw nga nagabutang para sa alang-alang ka K5 Kim.
Ti abo na sa mga iban ba nga magpartner ka kay 5 Kim, iban nagasunggod, hindi sila mahagad sang date sang ilang partner. It's because nga ti ways la kabalo may mga sako or may mga obra, trabaho or may mga importante pagkadbara ka kay 5 Kim. Na iba nagasunggod ya, iba hindi magaan sa bulak on time. Gasunggod, hindi ba baklan chocolate, kasunggod man. Pero tiyan mo na may pressure sa lalaki bala kaki 5 Kim. Kag isa pa kita nila lalaki nga hardworking man. No, wala blasan time isa nga naglakad ada ito sa may Desamparados, sa may city proper mamakasang Rosas. No, sa mga girls, hindi ka mamamasol bala. No, intindihan niya mga lalaki. Ako na lang ang spokesperson ninyo. Nabatsagad ko man mo. Pero ang bagay nila, on the side naman sa babae, kung gusto may paraan. Yes. Kung ayaw, may dahilan. Mula gani, daw ginabutang na nila sa amo na nga rason. Di siyempre. Pero kung tawag na, for example, kung akong babae, or kung ako man ang lalaki, sa mo na nga mga special occasions, dapat you have to make effort man. You have to exert time man. I mean man, maintindihan man naguro ang partner mo. Kung like hindi ka hatag on time, kibalaan niya may work ikaw, or may other priorities ikaw. Or for example, nga like do wala lang bala sa imo, or like do ka plain day lang man. Maybe mo na medyo masulusungod ang mga babae. Or depende man na. Depende man na sa ano nyo, sa arrangement yung nga mag-partner ka kay 5 Aaron. Yes, basta ka kay 5 Kim. Kabudlay sa sitwasyon sa lalaki, kung sako, kung Valentine's Day, tuwad na pagkinapangayo, taran-taran nga tion, every year, sako ang lalaki, pagkabot sa marangad daw. Pero ti kabudlay, nga kapoy lalaki during that day, or sa Valentine's Day, tapos basulon pa siya bala, hindi kanya makabulig ka muna. Doon naghahatay pag isang frustration sa lalaki. Tapos ka-doubt pag isang kaukaligo niya nga, okay na ko ba na sa iya? Kulang pa blog na himo ko to every year, hindi nang sa, or every day, hindi din sa Valentine's Day. Doon mo na bala. Tama na, depende sa istoryahan na inyo, or depende sa arrangement. Or usually, yung mga babae, tawag na sa mga special occasions, pero na-expect, may pagkaamo na nga tendency sa mga babae. Like, although nga wala man sila gaamo na ka-expectation, pero at least ba somehow, may ma-feel man nila ba lang nga special sila sa lalaki. Kada lalaki, K5 lang ga Kim, lain-lain ang ilang to diskarte bla. For example sa akon, ang pinagiya or pagpakita ko isang pagpalangga ara sa practical, tara bla, kaya ko kwaton lago mo nga isa ka bag, isa no kabukat dalon dito sa may laundry shop para mapakita nga palangga ang isa ka tawo. Kaya ta kabakla niya napkin niya kung ara emosyon. No? Para pakita ga iban ginakauya na ya kay 5 Kim. Di ba? No, kaya ta kabaklan sang bulong, tubig, kung kontrang kasuon, kamo na yang pinaka-special para sa kon. Kung hindi mo yan kinananon aton pang Valentine's Day para mapakita mo ya nga special ka, palangga ta ka, ang bulak, malaya, ang tsokolate, masubayan, madibetison ka. Pero ti ang mga pamaagi, nga mga praktikal, nga pagpalangga, magatatak sa baratsagon sa babae. Ipaglaban mo. So, wala ka kay 5 Aaron, no? So, depende man na. Tama na, So, sige, ma-explore na kita. Sige, kay 5 Ron. So, advance happy Valentine's Day. So, sa mga menor de edad, hindi ka pa magsulod sa lodging house. Kaya si dakpon ka mo na. Ba! Dasudlon niya. Or sa tuhan ang studlan yung lodging house. Or sige, kay 5 Ron. Thank you so much sa mga kaki 5 nato na nag-upod gidri sa aton sa buong adlaw. Sa aton nga pagpangalagad sa Sunday morning newscast mga kaki 5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 6:55 na sang aga. Sa liwat, ako ang inyo alagad, ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Kaya ko naman si K5, Aaron Refollo. Nagpara sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa